Genesis, Kapitulo 9. Ang saad sang Diyos kay Noe. Ginbindisyonan sang Diyos si Noe, kag ang iyang mga anak ng lalaki, kag insingganan niya sila. Magpamata kamo sing madamo, agud ang inyo mga kaliwat maglapnag sa bugos nga duta. Ang tanan nga mga sapat, mga pispis, kag ang mga isda, magakahadlok sa inyo. Kamo ang magagahom sa ila. Karon makakaon kamo sang tanan nga mga sapat, kag subong man sang tanan nga mga tanom. Ginahatag ko ini tanan sa inyo nga inyo kalanon. May isa lamang kabutang nga hindi ninyo pagkaunon. Ini amo ang karne nga may dugo, kay ang kabuhi yara sa dugo. Kung may magkuha sang kabuhi sang tawo, pagasilutan ko siya. Pagapatyon ko ang sapat nga magapatay sang tawo. Ang bisan sino nga magpatay sang tawo, pagapatyon man sang pareho niya nga tawo. Kay ang tawo ginhimo nga kaangay sa Dios. Karon magbata kamo sing madamo, agod ang inyong mga kaliwat magadamo, kag magalapnag sa bugos nga duta. Karon ang Dios nagsiling kay Noe kag sa iya mga anak nga lalaki, karon magahimo ako sing kasugtanan sa inyo kag sa inyo mga kaliwat, kag sa tanan nga mga tinuga nga nagakabuhi, mga pispis, tanan nga mga sapat, ang tanan nga nagwa sa arka upod sa inyo. Sa sini nga mga pulong magahimo ako sing kasugtanan sa inyo. Hindi ko nagid paglaglagon ang buhi nga mga tinuga paagi sa anaw. Hindi nagid mag-anaw liwat sa paglaglag sang duta. Subong tanda sang walay katapusan nga kasugtanan nga akong ginahimo upod sa inyo, kag sa tanan nga mga tinuga nga nagakabuhi. Ginabutang ko ang akon balangaw sa mga panganod. Ini mangintanda sang akong kasugtanan sa kalibutan. Kung magpadala ako sing panganod sa ibabaw sang duta, kag ang balangaw magapakita sa mga panganod, dayon dumdumon ko ang akong saad sa imo, kag sa tanan nga mga sapat, nga wala na sing anaw nga magalaglag sang tanan nga buhi nga mga tinuga. Kung ang balangaw magpakita sa mga panganod, makita ko ini, kag dumdumon ko ang akon walay katubtuban nga kasugtanan sa tanan nga mga tinuga nga nagakabuhi sa duta. Ang Dios nagsiling kay Noe, amo ini ang tanda sang akon saad sa tanan nga mga tinuga nga nagakabuhi sa duta. Si Noe kag ang iya mga anak nga lalaki. Ang mga anak ni Noe nga lalaki nga nagwa sa arka, amo si Sem, si Ham kag si Japhet. Si Ham amo ang amay ni Kanaan. Ining tatlo ka anak nga ni Noe amo ang ginhalinan sang tanan nga mga tawo sa duta. Si Noe isa ka mangunguma. Siya ang nahauna nga nagpatanom sing mga ubas. Sang makainom siya sing bino sang iya ubas, nahubog siya. Nag-uba kag naghigda nga hublas sa iya tolda. Sang makita ni Ham nga amay ni Kanaan nga ang iya amay hublas, naglakat siya kag insugiran ang duha niya ka utod. Dayon si Sem kag si Japhet nagkuha sing panapton kag inumbilay nila ini. Karon nagkadto sila sa tolda nga nagaisol kag gintabunan nila ang iya amay. Wala sila magatubang, agud hindi nila makita ang ila amay nga hublas. Sang maumpawan si Noe kag sang mahibal-an niya ang ginhimo sang iya kamanghuran nga anak, nagsiling siya. Ang pagpakamalaot mangin kay Kanaan, mangin ulipon siya sang iya mga utod.
dayawon ang Ginoo, ang Dios ni Sem, si Kanaan, manginulipon ni Sem. Kapmay nga ang Dios magpamuad kay Japhet, kag kabay nga ang iyang mga kaliwat magpuyo upod sa mga kaliwat ni Sem. Si Kanaan manginulipon ni Japhet. Sa tapos ang anaw, si Noe nagkabuhi pa sing 350 pa katuig. Kag sa nagaedad siya sang 950 katuig, napatay siya. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod nato nga episode nga mo ang Genesis Kapitulo 10. Madamo gid nga salamat.